Gin-question ni Iloilo City Councilor Jean Marie Mabilog ang pagtawag ni Councilor Nene de la Liana nga lawlaw ang proposed ordinance ang babae nga konsehal kaangot sa Freedom of Information o kon FOI. Inimay ka ang tanan sa pagbaisay sang duha ka konsehal sa sesyon bangod nga may pareho man nga ordinansa nga ginproponer si de la Liana nga pareho sa mas nauna nga ordinansa nga ginpropose ni Mabilog. Ang ordinansa nga ginpropose ni Mabilog may titulo nga Iloilo City Freedom of Information 2025 samtang may titulo naman nga Iloilo City Freedom of Information Ordinance. Ang iyan ni de la Liana. Sa interview sa Bombo Radio kay Mabilog, iyagin pahayag nga draft pa lamang ang nasambit nga proposed ordinance ini. Gani natingala ini sa kun ano ang basehan ni de la Liana nga tawgon ini nga lawlaw. Suno kay Mabilog sa pagkamatuod sang ginpasar ini ni Mabilog, si de la Liana man ang nagsegunda sang motion. Gani nakibot ini sa pahayag sang kaupod niya nga konsehal. Sa committee level na lang siya nag-suggest sang iya nga mga gusto nga changes, and actually sang nagginpasar ko ni sang last session, si Councilor Nene de la Liana mani ang nag-second sa hapon nga motion para for first reading. Amo na ang kibot kita nga saman ang naghambal nga lawlaw. Kuno amo nang hambal ko gani nga ano ang definition or basis ng maghambal ka nga lawlaw kay draft pa lang ini. So subong gawbra kita consultation sa makalain-lain nga mga private persons kag grupo para maka-come up kita sang aton nga second draft nga ipresentar na sa committee hearing. Nagpabutyag naman sang pagkontra si Councilor Mabilog sa kaundaan sang ordinansa ni de la Liana kung sa di nakabota nga may bayad nga 50 pesos ang kada pahina sang certified true copy sa mga dokumento nga pangayoon sang isa ka tawo. Suno kay Mabilog, tuman ini kamahal para sa mga pumuluyo kag kunluyag ni de la Liana nga mangin income generating ordinance ini hindi diri komporme ang konsehala. Isa ang mga nakita ko nga may-ari siya sang fees nga magasukton kung mangayo kasang papeles. Pero ako disagree ako because it would cost 50 pesos for each page. For the certified true copy. So kung mag-amo ini, isa pa lang ang daan to sinantang ngayon mo, 50 pesos per page. So para sa akon hindi gid siguro ini hindi ako agreeable sini, so amo na gani nga dapat sa committee level ni namon magastoryahan. Tamaan ka mahal sang 50 pesos per page kung maghambal ka nga may ara gabi dokumento nga 20 pages, that's already hindi na kayanon sa ating mga pumuluyo. Someone mentioned to me nga during the interview of I'm not sure during the interview of Counter Nene de la Liana maging mention sa about income generation. Pero ako wala ako gapati nga ang FOI should be an income generation, generating ordinance ang iyang tuyo lain ini. The people deserves the truth. Dapat wala sang delay kung mangayo sila sang ila queries about sa budget kay ang kwarta nga ni permi ko na ginapanindugan nga hindi na ya kwarta sang sinuman nga politiko. Si Councilor Jean Marie Mabilog, matandaan nga nagsugtanay na lang sa Mabilog kag de la Liana nga emerge ang ilang nga proposed ordinance. Magadepende naman sa committee chairman sa Committee on Communication and Public Information nga si Councilor Sedfrey Cabaluna ang desisyon.